never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. The
to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ako kay Kristo kag sa gihapon Happy New Year sa aton tanan nga tagpalamati kag sa maabutan sining aton programa karon gid nga adlaw. Yari pa kita sa panahon sang Paskwa kag padayon naton nga mabatyagan ang presensya sang aton Ginoong Hesus nga aton manunubos sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang Dios nga Emmanuel, God with us. Sa ginsuguran kag sa wala pa ang kalibutan, ang pulong Dios gid. Kag ina nga pulong nagpaubos, tubtob nga nagpakatawo siya, subong manluluwas sang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, paagi sa imo anak, imo ginbugna sa tanan nga mga kapungsuran nga ikaw lamang amo ang matuod nga Dios. Hatagi kami sang grasya sa pagkilala sa amon manunubos, agud nga paagi sa iya, maangkon namon ang himaya sa imo langitnon nga ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 14, tubtob 22. Sadto nga panahon, si Jesus nagbalik sa Galilea kag ang gahom sang Espiritu Santo yara sa iya. Ang balita na hanungod sa iya naglapnag sa sadto nga mga duog. Nagpanudlo siya sa ila nga mga sinagoga kag gindayaw siya sang tanan. Dayon si Jesus nagkadto sa Nazaret, sa diin siya nagdako. Kag sang adlaw nga inugpahuway, nagkadto siya sa sinagoga suno sa iya kinabatasan. Nagtindog siya sa pagbasa sang kasulatan, kag ginhatag sa iya ang libro ni Isaías nga propeta. Ginbukad niya ini kag nakita niya ang bahin diin nasulat ang masunod. Ang Espiritu sang Ginoo yara sa akon. Kag ginpili niya ako sa pagwali sang maayong balita sa mga imol. Ginpadala niya ako sa pagbantala sang kahilwayan sa mga bihag, sa pag-ayo sa mga bulag, sa paghilway sa mga ginapigos, sa pagbantala sang tuig, nga ang Ginoo magaluwas sang iya mga tawo. Gintakop ni Jesus ang libro, ginuli sa manugbulig, kag naglingkod. Ang tanan sa sinagoga nagtulok sa iya, nagsugod siya sa paghambal sa ila. Ini nga mga dinalan sang kasulatan, natuman sa sini nga adlaw, samtang ginapamatian ninyo ang pagbasa sini. Gindayaw siya sang tanan, kag natingala sila sang matahom nga mga pulong, nga iya ginhambal. Nabatian naton sa Ebanghelyo mga utod, nga si Jesus nagsugod sang iya public ministry. Nagpanudlo sa sinagoga kag gindayaw siya sa mga tawo. Nagkari siya sa pagtuman sang gintagna ni propeta Isaías. Ang Espiritu sang Dios nagahom sa iya sa pagdala sang maayong balita sa mga imol, kahilwayan sa mga bihag, pag-ayo sa mga bulag, kag kahilwayan sa mga ginapigos. Sa aton Ebanghelyo, ato nabatian kung paano ni Jesus ginpahayag ang iya kaugalingon. Isa ka Mesiyas, ang katumanan sang kasulatan. Sa iya pagbasa sang tagna ni Isaías, wala sang pagpangduha-duha niya nga ginbantala ang iya pagka-anointed, agud magdala sang maayong balita sa katawhan, bisan pang iban wala nagbaton kag nagpati sa iya. Mga utod, kita man ginahangkat sang aton Ebanghelyo subong nga adlaw. Sa aton nga pagpahayag sang aton pagtuo, ginaimbitaran kita ni Jesus nga mangin kaangay niya. Wala sang pagpangduha-duha o kahadlok sa pagbantala sang iya mensahe sang paghigugma kag kaluwasan. Hindi sa tanan nga panahon nga kita patihan, suportahan sa aton mga hilikuton para sa simbahan kag mga kubos, apang kabay nga magpadayon kita sa aton pagpanglakaton upod sa iya. Hindi kita madulaan sang pag-asa kag mangin mabakod bilang mga anak sang Dios. Ipahayag naton ang aton pagtuo, rain or shine, adlaw o gabi, may magpati man sa aton o wala. Hindi kita magkahadlok bangod ang Espiritu yara sa aton, nagaubay kag nagapabakod sa tanan nga oras. Ipadayon naton ang aton maayong binuhatan, anuman ang estado naton sa kabuhi. Buhion naton ng Diyos sa tunga naton, paagi sa aton consoling kag healing presence para sa iban. Hatagan naton sang kasanag ang mga confused, ipakita ang paghangop sa mga budlay insyendihon, giyahan ang mga nagakadulaan sang paglaom. Mga utod, kabay nga sa sining padayon naton nga pagselebrar sang Paskwa, matuod nga mabuhi si Kristo sa tunga naton, kag mapaambit naton siya sa isa kag isa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernay Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo,
425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma. May pila ka mga tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton pamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka mga earpiece sang aton nga mga earphones. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga, Pilipinas, Mayngaga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental.
Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, rigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kauturan kaga sa aton niya nga mga kabombo, Webes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 6 na kita sa bulan sang Enero, tuig 2022. Ika-anom ng adlaw, humanin sang nagsugalaw kita no, sang bagong tuig. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarigang panguna. Mga mainit na balita, local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pila ka maragap pangunang mga balita nga aton niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga aton niya nga diskusyonan. Pila iya ka maragap pangunang mga balita aton niya nga paghahatagan sa pagtamod subong siring Webes naman edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition, no? Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So duga nga isolation facility ginahanda sa karon or ginhanda na sang syudad sa Bacolod sa mahimo nga pagdamo man sang kaso, no, kag adre sa aton niya sang Omicron variant, hopefully wala lang, pero wala ana isang pagbag-o sa mga protocol sa mga enclosed iya nga mga establishments. Magambal ka enclosed nga mga establishments, no, pero kangay sa mga or mga talatapan o lubrahan, no, mga sa call center, bala sa mga BPO companies. Ang Bacolod City Police Office, no, may mga random check man sila sa mga hotels, although wala man sila kabaton sang directive kasunod ni bala sa ginamando ni President Rodrigo Duterte dito iya sa may Metro Manila tungod no to sa isa ka balikbayan, no, si party girl nga nag party kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Ibalon pa naton ang pila iya ka mga nagapangunang mga balita, ma-update kita sining hazing, no? Hazing incident nga nagluntad iya mga kabinan dito iya sa may Banwasang San Enrique, no, probinsya sa Negros Occidental. Ang update man, no, sa mga bulig para iya sa kay Bagyo Odette. No, ibalon man nato na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga. Ang Metro Manila hindi man nagwantang kaso nila, no, record high sila subong. Imagine sa una nagagatos-gatos na nagadugang nga kaso sa aton 200 na minta antes bala magbulag ang 2021 antes ding holiday nga ini no nga pagsugalaw nato nagga 200 ng kaso sang COVID subong record high na naman liwat, no. Lapit naman ni 10,775 titungod ni sa pagpanalasa sang Omicron variant na naman. Kag subong man sa aton niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita ibalon naton may mga ang mga lugar, no, sa may Metro Manila sa National Capital Region naging paidalom iya sa alert level 3 tungod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 kag speaking sang Omicron. Diba, last time kita to sa Bacolod, may na-detect nga nakaabot dire nga sa resulta sa Genome Center. Ang isaman ka ROF, positibo sa Omicron. Subong naman niya ho, Steve Ferrer, halin sa Kenya, una nga kaso sang Omicron variant sa Iloilo. Pero di base ayo naman niya, chikaro nato na abe, no? Karon sa mga latest nga update kag latest nga development, no? Ang mga hotel kung sa rin nagkagwa sulod ang mga naka-quarantine nga guest gina-suspend or gina-pamulta sa karon ti amo man gina dapat may tikanggid nga himon iya ang gobyerno. Subong man pagklaro sang DTI, no? Wala sang shortage sa supply sang
paracetamol. Mataas lang gid ang demand sa karon. Kaya mo naman ang gida kangawaan sang tinalikdan no nga ang supply bala sa paracetamol nano ni nga wala sa mga drugstore. Pero ang balsa dito ay taas lang gid ang demand. Pero may ara pa man iya sang sang supply. Sige, no? So initanan ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga, sa subong siring bala naton gani Webes naman yung edisyon sa ato niya nga panatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So kamusta sa karon ang ato niya nga sa mga kabombo nato nag-monitor sa ato no sa 630 kHz. Kamusta ka mo dira sa inyong siningatag sa mga radio dial o nagaupod sa ato niya mga kabinan sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod no upod sa aton no sa YouTube no. Hello dira sa ato niya nga mga subscribers. Nagadamo naman ang ato niya nga mga subscribers no sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Kung wala pa ka mo nakasubscribe, no, please like and subscribe sa ating YouTube account para ma-notify ka mo kung dira ka mo mag-upload sa aton sa mga programa naton diri iya sa Bombo Radyo. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Nagdangat kita sa oras 31 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa mga kauturan naton subong ati dapat aga pa ni magmalataho, aga pa magbudugtaw, bugtaw na, bango na, 31 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Basi mawili kita dira sang tulog o barikuto subong iya nga aga panibago naman ni adlaw. It's a Webes sa karon, may mga trabaho kita sa mga kabombo naton, no? Sa mga kauturan ta, may ara sang hilikuton, mga utod naton yung mga vendors. So, kamusta ka mo dira, no? Especially Libertad Public Market, aga pa niya. Ang Burgos, dugay-dugay, no? Amat-amat, Central Market, medyo ulu-adlaw na. Mga sa Taripapa, sa mga tagsa-iya ka mga kabaranggayan, no? Nag-amat-amat naman ni Bulukas, no? May mga kauturan, di kita sa gyapon niya aga pa nagamalata, aga pa magbulugtaw, agad magpanindahan. Kangay ni bala sa mga utod tang may mga jutay nga kulo karinderya, remedyo naman subong yang aga. So, amo ning ginambal nga kapisan ng giniya mga kabinan ang kapital, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, sa aton nga mga taga Paramati, no, subong iyang aga, update kita, checkeron naton ang sitwasyon naton diriya sa aton iya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. No? Kung kisa, hindi natin mapakta ng aton yung tiyempo, nag-ulan-ulan, no? Butamalo, nag-pulo panalithi, no? Pero, ang lang dira, no? Pagwa naton sa mga panimalay, subungan katugnaw. Kung hapon na batyagan, tamalang hamal kagid nga January, gid, no? Amo gid ang huyop sang hangin, dapya sang hangin niya, sus katugnaw, no? Huyop ya bala, no? So, kung kagahon amuman, so, mas makapaayo, gid, no? Para hindi kita maano, no? So, dapat, ni gani pagtawag, naka-jacket kita dira, o dara na kita pa namin sa aton niyang lawas, may payong ka, on the go, ready ka, no? So, sige. So, subong iya nga aga sa aton iya nga mga kabombo, balta na gani, chikero naton iya mga kabinan na sitwasyon naton, diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. No? Sa una nga hugnat sa balita, madulong sa patrol sa aton subong iya nga aga. Hello sa mga utod naton yung mga OFW, subong nag-uluugtas naman yung mga OFWs, tamahambal sila nga po. Abi na mo do, medyo hulu-hiluway na subong niya, hagan-hagan natin makapauli na kami sa Pilipinas nga ti subong nagarampa naman si Omicron ho, no? Ang Omicron variant bala nagarampa na naman, so iban basi mapulo pornada, no, by sininga 2022 nano na lang. Although ang pinaka-importante diri iya mga kabinan nga makapa-vaccine kita ti almost naman no, di ba? Sa mga utod naton nga mga FWs, nakapabakuna, nakapa-booster shot, amo nang pinaka-importante kay amo nang gina-require sa aton ti
mangindirigan niya sa aton sa may syudad sa Bacolod, way man kita gapangudal sa province of Negros Occidental. So butang balon basta fully vaccinated ka lang niya, way man sang problema dira no sa aton iyang mga kauturan kaga sa aton iyang mga kabombo no, way man niya sang problema basta ya fully vaccinated ka no, kay pwede ka man lang niya makalakat no. Amo na ang pinaka importante kag ang pinakapanaming naton subong naton nga sitwasyon na itapakta ni mga variant kay ni karon sigalununa naton ha sa mga kabombo ta ang ining Omicron bala no. Ang Bacolod, although ginaklaro naton ayo naman ni nagapayon na to sa quarantine facility, pero hindi man na siya perting exposure kasyado kalala kay natapos naman ang quarantine niya na dito sa Metro Manila. It so happen nga late lang na magpagwa sa Resultant Genome Center. Isa naman tong na-record dito sa Iloilo, hibaloon man naton no, diskusyonan naton. So ang aton lang ginapangamuyo diri sa aton sa may Western Visayas no, nga hindi na yatani nga parihubla sa Metro Manila, susperte. Damo ila kaso. To imagine, sa subong nagbalik naman sa 10,700. Last time nagaduludyosyentos lang ang mga nagadugang iyang kaso no, sa aton iyang mga kabombo. Kahapon sa pinaka-latest iyang bulletin sa pagwa sa Department of Health Region 6, medyo medyo nag-double digit naman pero 16 no, tolerable. Kaso sa COVID naton no, 86 saka jutay sa bugos iyang Western Visayas no, sa mga kauturan ta kag sa mga kabombo ta. So wow, ang pinaka-crucial subong nga mga inadlaw amo ni pinaka-crucial subong bala amo ning crucial kay man ang holiday surge nga post-holiday surge amo nang ginakangawan. Although hindi ta pa man gid na iya makit-an sa karon driyas aton sa may Bacolod o kon sa Negros Occidental o kon sa Western Visayas. Kabay pa nga padayon nga amo na ni aton iyang kaso diri no, kabay pa sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige no. 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Kay hambal ta na gani kay na no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo didto ya sa Iloilo naman sa karon. Amo naman ning ginatutukan nga kaso no sang Omicron, ang kaso sining Omicron variant nga isa naman iya ka seafarer sa mga kauturan ta. Halin iya sa may Kenya. So ano ni ang iya sa nga background? Paano man ni makaapekto mandriya sa aton sa may syudad sa Bacolod o kung sa probinsya sa Negros Occidental. Diskusyonan ta niya. Pero chikero nato nanay, kamusta ho nato nanay ang ato niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Subong naman niya nga aga, sa nambal na naton, Huwebes kita, petsa 6 kita sa bulan sa Enero, no? Pero kamusta ang palibot naton? Ano sitwasyon sa unang hugnat sa balita sang patrol? Madulong sa aton subong yang aga ni Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, good morning! Yes, sa Bomboan, maayong aga live kita diri subong na sa Old City Hall sa may downtown area Bomboan. So kung makita naton adiri no ang sitwasyon sa madamo-damo na ang mga kauturan naton nga yari diri subong nga Bomboan naga nilabay no ga jogging sini ang iban naga walking kag may ara man na Bomboan kapipila ng mga kauturan naton nga nagabantay sini sang dipasahi nga jeep no. Siguro ang iban sa ila pala uli kag ang iban padulong pa lang sa ila nga mga puluyan man sini. So kadamo man diri sa mga tricycle na nga nagabiyahe diri sa akon nga likuran sa may drugstore diri depet Bomboan kay te kung aga damo na diri sang nagabantay nga mga kauturan naton kay nagapadulong sila kay kung kakis-aman oras daw medyo malaka pa man lang ang jeep nga naganilabay so iban kung medyo nagadali so nagatsakay na lang sa tricycle sini nga dipasahi Bomboan kay sa diri sa may kilid sini sang City Hall no may mga kapihan na diri
So ang mga pipila man naton nga mga kauturan ari diri nagapulo pangapi na bambuan. So diri ang tiyempo naton subong sa syudad Sinisa nga Bacolod. So matugnawon sa gihapon na bambuan do Disyembre lang sa gihapon kung mabatyagan naton ini. So that's why nga naka-jacket kita subong kay do ka tugnaw gid ini sang huyop sang hangin. So wala man sang nagaulan no. So medyo masanag-sanag man ini ang aton nga kalangitan sa subong nga aga bambuan kag ini ang dalanon halin dira mismo sa may dalan sang Lacson Mandalagan going diri sa may downtown area is matawhay lang man bambuan no. Although nga medyo madamo-damo naman ang mga salakyan nga nagapag-private and the public vehicles ni bambuan kag dira sa may parte sa nga lagon may mga pipila pa ka mga baligyaan nga naga-open dito diri sa may downtown area naman na bambuan. So makita naton nga ang mga establishments is kalabanan sirado pa man gid kay ang nagabulukas na dire no mga alas mga pasado na alas 8 kun ang iban alas 8 gid ini nagabukas. So ang convenient store landry amo ang nagabukas ang isa ka convenience store sa may kilid no sang Old City Hall bala bambuan amo lang na diri ang nagabukas nga nagaserbi man nga 24/7 iniya no nga balaklan sa mga pumuluyo nga malapit diri sa may downtown area bambuan. So subong ang aton nga sitwasyon Bombozil why gaulan okay gid amo lang na mabulubog na ang aton nga palibot. Yes, correct kita bambuan. No? So, hindi maulanon subong nga aga kag ang huyop lang gid sa hangin amo ni bambuan ang matugnaw gid no? Sa kalabanan gani nga makit-an diri naton nga mga driver kag mga kauturan man naton nga naganilabay is naka-jacket gid bambuan. Oo. So, importante no pero duway man patunda nga mag-ulan subong no? Wala man bambuan pero do wala gid kita may makita bi nga subong nga bituon. Yes, do wala gid do medyo ga pero medyo masanag-sanag man na bambuan ang kalangitan no so hindi magid sila nga magalum-galumon sini so kabay pa nga hindi lang gid magulan sa subong nga aga. Amo gani man no. So kabay pa. Pero subong niya mga di pampasahero nga mga salakyan, mga jeep do laka-laka pa no? Yes, correct kita bambuan. So medyo malaka pa sinikag ang pasahero bala ng mga kauturan natin nga nagabalantay so hindi pa gid amo nakadamo. Mayara times nga amo ni nga kaagahon no medyo madamo naman diri ang nagabalantay so depende man kung kakisa bambuan. Kung Sabado no medyo madamo-damo ang nagabantay diri pero kagina pag abot namon na may tinumpok dira nga nagahulat sa gym subong sinakay naman to sila sa tricycle bambuan. So do chamba subong sa mga tricycle drivers. Yes, correct kada bambuan kay tiniskan pa paano na makabulig-bulig man ni sila kun aga pag ni sila nagamalata man na bambuan kay kalabanan nga mga pasahero gid do naga-tricycle ini sila no kay kung kakisa amo ni oras ang jeep medyo malaka pagid katama. Okay no. Pero Bombozil liton kita no update kita sining hazing bala perti man natabo sa may San Enrique ano nang pinaka-latest dire? Yes, sa bambuan no. So ginkuhaan naton ini pahayag ang hepe mandira ako ng deputy sa may San Enrique Police Station bambuan kung sa diin makaligad ang malapit 4 na kabulan na priso na bambuan ang mga suspetsado sa ginaaligar hazing sa initiation rights sang isa ka fraternity sa Banwa sang San Enrique kung sa diin nadulaan gid ini sang kabuhi ang biktima gani bambuan. So madumduman naton nga ang biktima nga isa ka 18 anyos nga grade 10 student nga residente sang barangay Ginturilan ang ginhagad sa mga nag-recruit sa iya sa fraternity sa tion mismo sang iya kaadlawan sang Setyembre 3 kagin patigayon ang initiation rights sa bambuan. So imagine bala birthday mo yagin ka matawagin hinaton nga daw gin kastigo siya bambuan sa daw kung tanawan maganda wala kinalain bala sa murder ini ang ginobra man no sa nga 3 ka suspetsados. Ang biktima sini ang nakabatsyag sang pagpananakit sa lawas kaginhilanat ini bambuan tubtub sa niya ang nadulaan sa kabuhi sang September 9. So bali sang hazing sini sa iya bambuan sang 3 no wala ni siya nanugid gani siya ginikanan ulihin na ni nabalaan sa nagbatsyag siya kag sang pagtan-aw sini siya nga mga lawas may lagob ini siya sa paa bambuan. So antes
patay gintuad pa sang biktima ngin paidalom ini siya sa hising pang ang insidente sang ulihi na nga na-report sa San Enrique Municipal Police Station no. Sa interview gani sa nga Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Sammy Gasataya, ang Deputy Chief sa San Enrique Municipal Police Station, ang mga suspitsado ang ginkilala sa Sanday Niel Jan Villarde, 25 anyos kag kasado, isa ka STL bet collector kag ang isa ka suspitsado pagid si John Ray Hermosillas, 19 anyos kag estudyante palunsay nga residente sang Purok, Mainuswagon, Barangay Ginturilan, San Enrique. Kag ang ikatatlo nga suspitsado amo si Rexy Dailusan, 30 anyos kag wala ini nga trabaho kag residente sang Purok, Kamunsil, Barangay Ginturilan, San Enrique, Negros Occidental. Susuno kay Deputy Chief no lunsay nga miyembro sang Tau Gamma Phi Fraternity ang tatlo sini ka suspitsado Bombo so ang mga suspitsado ang nadakpan paagi sa pagserbis sang warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Jennifer Arquias, Assisting Judge sang 6th Judicial Region, Branch 62 sang Disyembre 6, 2021. Ini sila ginapagwaan mo bambuan sang warrant of arrest sa diin no hearing pa man ini sila bambuan kay sunod to gani sa panaysayon sang Deputy Chief. So nga i-process ini sang pamilya ini ang kaso kung malubong na sang pamilya ini ang bangkay sang ilang himata o kon asang biktima habambuan sugin ang matamat ini nila until nga sang isa ka adlaw na habambuan no natigayon gid ini nga pasakaan sang kaso o kon na sentensyahan gid ini sila habambuan sa pihak nga bahin gin kalipay naman sa pamilya ilabi na sang ginikanan sang biktima bangod na hatagan na sang hustisya ang kamatayon sang ilang nga bata sini ang mga suspitsado ang nagpangatubang sang kaso nga violation sang Republic Act 11053 o kon anti-hazing law. So nagpanugyan man ini si Gasataya sa mga pamatanon nga makig-angot sa guidance counselor sa eskwelahan sa tion nga may ma-recruit sa ilang nga mga fraternities kag masami nga mag-communicate sa mga ginikanan agod nga malaygayan kasubong man magiyahan agod nga malikawan ang natabo sa 18 anyos nga nabiktima sang hising matapos nga gin-recruit sa fraternity. So bambuan so ato naklaruhon may ara gid siya mga pipila ka ni tawag mga fraternity sa bambuan nga mayo man ini ang ilang nga kausang ibang nagabulig pa ini sa mga mga programa pa ginabuhat. Kay may mga fraternities, di ba may ara ang mga dalagko nga mga fraternities nga inabalang member man gani na iya ang mga pila naton ka mga opisyales maski sa national bala, di ba? Yes. May mga ang ini nga fraternity niya gani? Tau Gamma Phi? Tau Gamma Phi. Yes, dako man nga fraternity gani, di ba? Yes, dako gid ini nga fraternity bambuan kag kilala gid sa bugos nga Pilipinas kag gina-consider magani sang iban sini nga mga eskwelahan bala bambuan kay may mga counselor nituod mo ang mga kada fraternity kung sa isa ka institusyon gina-consider ini bambuan. So kag may ara gid siya so wala pa tani gani ka idea bambuan kung ini bala may pahanugot gid mismo sa head nila nga mag-initiate sila sa amo to nga adlaw bambuan kag basi ila lang. Yes, bambuan. So amo pa na ang dapat naton man nga checkaron kung ini bala ang head o kan ang miskandiri lang mismo sa Western Visayas o kung diin sila nga sakop o bambuan kung may idea sa ginpatigayon nila nga initiation rights sa 18 anyos bambuan. Oo, kay di bala ini nga fraternity to kadako ni nga fraternity gani tapos ina balang pero naga-exist panigyapon. I mean sa subong balang mahising-hising pagid sila yaw. Do why gid jaya nagabag-o ang ila patakaran nga kung magsulod dira dapat ihising. Kay may ara gani iya iban especially bala Bombo Zil sa iban may mga campuses nga do ginagahublas ka tapos patiyugon ka sa campus may mga amo sa iya nga initiation Yes, correct ka bambuan kag ini ang sa ile do sa pagkabalok bambuan sa mga istorya man ni ginapadol ini sila bambuan amo ini ang paagi sa ila kung maghasing so may ara ina sila nga padol kag amo nang do ginalampo sa ila nga mga baties sini bambuan so sa kung sa diin bambuan kung hindi kaya maka ang imo sini bala bambuan nga pakigbato kung hindi bakod ang imo nga lawas so amo gini ang posibilidad nga mabawian kag sang kabuhi.
Oo. Ti pareho na sila tabo sa 18 years old. Sus makaluluoy. 18 anyos. May future. Pating iya ni siguro ti makasulod dyan sa fraternity pero ti amo niyang iya nga nadagtan. So ning gina-flash naton sa screen amo ni ang 3 ka mga suspetsado nga na-file na sang kaso, no? Kag at natumod na sila sa mga kapulisan, at least mahambal naton nga nahimo naman sa mga kapulisan ang ila balang dapat timon nga na ano gid nila napasakaan kaso ni mga suspect kag pangatubangon ni nila kay ti amo ning konsekwensya sa ilang ginhimo Bombozil. Yes, correct kada bambuan no kay ti hindi bala basta no nga kabuhi ang ila sinih nga ginakuha man na bambuan. So kung nga tan-awon gani nato na bambuan sa kalabanan nga kilala ko nga miyembro sinisang Tau Gamma Phi is mga professional na gida bambuan mo kay may mga pipilaman ta diri no ka mga nakilalaan nga mga miyembro sini kag nagabulig man gani bambuan sa mga pumuluyo kandak man ini sa mga program kung kakisa pero ini sa ila so kung sigurado ginman bala nga miyembro sini sila sang Tau Gamma Phi kay tiyang isa sini diri bambuan estudyante pagani no so 19 anyos pa lang so kakanugon man sini sang futuro ya so wala gid na minsar anay sini sang ila ginubra kag kasakit man ini sa pamilya sang biktima bambuan kay ti mismo nga birthday sini sang biktima no dito siya gin-initiate kaga pila ka adlaw ginbawian sang kabuhi sini bambuan September 3 no pagka September 9 dito na siya napatay ini ang biktima. Oo. So Bombozil again no ang pangalan sa mga suspects gani kang ila nga edad. Yes sa bambuan so ang suspetsado sini no amo sila ni Rexy de Ilusan, 30 anyos, ini siya bombo kag si Nel John Villarde, 25 anyos, kag si John Ray Hermosillas, 19 anyos, amo ini siya ang estudyante, kag residente sang Purok Mainuswagon, Barangay Ginturilan man abamboan. Dermosillas? Hermosillas, abamboan. Yes. Okay. So, ini siya pila pa lang 19. Yes, abamboan. So, 19 years old. Si Nel John Villarde, 25 anyos. 25. Ini siya. Yes. Kag si Rexy da Ilusan, 30 anyos. Kagaporo, ini sila ya lalaki. Abamboan ang 3 kasuspitsado. Oo. Tapos, amo ni bala. So, tamaan kasakit man niya sa bahin niya sa pamilya. Nga amo ni, why sila yahin nalungong birthday sang ila bata pa during that time, no? Gali ginahazing na to siya. Bugbog sarado kon. Grabe, no? Inablang damo siya gali lagob sa lawas nga butang balon sa internal yato, no? Organs yato, nagkala damage na to ya gali, no? Grabe. So Yes. amo ni, that's why nga sa mga ginikanan man, no? Dapat aware gid kita kung ano ning basi nga way takbalo may maginasud-sudlan ng mga fraternity mahaylo ba lang mga kabataan, although why tanid gina-generalize again ang mga fraternity kay may mga ara na sila hambal mo na gani even though may mga kaayuhan man ni ginatuga pero as much as possible maano man kita mabuhi man kita guros kalibutan kung hindi kita mag-join sa mga fraternity nga ina especially kung mga hazing na Bombozil. Yes, correct kada bambuan. Madamo man sa mga organization nga pwede intrahan nga wala sang hising sini bala bambuan. No? May mga ara nga sa mga youth ni bala kon sa mga SK sini bambuan sa mga sanggundiang kabataan may ara ini sila nga organization no nga nagabulig man ini sa mga kada barangay o kon may mga nagapaliga-liga man gani kung kakis bambuan no nga malingaw man ang pamatan-on kag especially amo man siguro ang rason no nga may mga PIAP sini nga ginatawag o kon Youth Association bala bambuan nga para malikaw sini ang mga pamatan-on sa ginatawag ang mga drugs o kon pag-intra man sa mga organization nga may mga hazing bambuan. Amogid. Anyway, sige, salamat gid Bombozil. Yes, sa Bambuan, live kita diri subong sa downtown area. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid sa kay Bombolya ni Zil Minardo sa unang hugnat sa balita gidron sa aton subong yang aga. So makabig na ni siya nga case closed, no? Ining natabo at least after 4 months, no? September sang si ining nagtaliwan ahay. Ining 18 anyos taga Barangay Ginturilan San Enrique. Supposedly nagselebrar pa siya sa iya sining birthday that was September 3. Kaya way hinalungong ka ba iya ginikanan, ginhagad na to siya kay birthday niya. Ginhagad niya amo to gali iyang adlaw nga ginhazing, ginpaidalom siya sa hazing, ginpadol amo na
na naglalaguban to, hindi naglalaguban, syempre, mga damage ito galing iya nga internal organs na tamaan naman siya, bugbog sarado, no? That was September 9, sang nagtaliwan siya. Kasubo, no? Imagine bala. Tapos, amo na yung mga suspects, no? Ito yung mga lamharon pa man. So, ang bata na gani, no? Amo na, dapat sa mga awareness man para sa aton tanan, especially sa mga ginikanan o sa mga kabataan man, nga mabuhi man tayo sa kalibutan kung hindi kita maka-join sa fraternities ngayon. Especially, dapat aware kita. Tingko yung mga hazing na atras dayon, no? As much as possible, pwede man lang yung insakto na, no? Ang ginambal lang may mga association ka, nga pwede ka joinan, nga pwede ka gidbalaya ka join kung gusto mo camaraderie, no? Sa mga youth, no? Ngayon na balang mas produktibo. Sang sa amo sini nga do hindi ta maintindihan nga kinanglan mo gid ihising bala, no? Budlay kaayo, no? So damo na ni nga kaso, no, nga diri sa aton sa Pilipinas. So although iba may mga ara sa maayo nga katuyuan, pero again kung may mga bakulan, may mga kastiguhay na nagani kag may mga padol na nagani, ila na lang na amo na bla aton mindset kay again mabuhi man kita ya kun hindi kita mag-join sa kangay, hindi pambutang sa risgo aton kabuhi, no? So hindi taton makitaan ang logic nga kinanglan mo gid nga ibugbog sarado mo gid nga para nga makapasar, tapos ano dayon, no? After that kung may magbag-o naman nga sulod, ikaw naman balos ka naman do hindi amo, no? So kabay pa nga subong, no, especially bagong tuig, subong naman yang 2022, why nasang kaangay siniya nga mga insidente, no? Importante gid na iya kaayo, no, sa aton iya nga mga ginikanan nga kabalo gid kita sang giho sa aton nga mga kabataan kay why takbalo basi kun ano na to yang mga ginsudlan nga mga fraternities nga magresulta bala, no, sang iya nga kapahamakan. Imbes nga sa iya nga kaayuhan, kiti kung gusto niya malang niya tani nga may mga friends siya, or may mga grupo siya, imbes sa kaayuhan, ti kapahamakan gid. Kag ang worst, no, madaluan ka pa imo iya sang kabuhi. Sige, 57 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa aton iya nga mga kabombo, pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan naton, no, ang pinaka-latest nga update kay do amo gining ginakangawan ta subong pagbukas pa lang yan sang tuig 2022 ang Metro Manila. Ang NCR yaga panalasa ang kaso sang COVID-19 sa mga kauturan takal sa aton nga mga kabombo. Tungod man ini sang Omicron variant nga ini. Ti again ang Iloilo City naka-record, no, sang kaso man sang Omicron variant. Ano ang pinaka-latest update sini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Diskusyonan nato na sa aton iya nga panumbalik. Dahil kida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon ma Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Aning Omicron variant, no? Nakasulod sa aton sa Western Visayas sang tinalikdan ang pinaka-latest diriya sa aton sa Bacolod at balang ROF nga 38 anyos nga nag-abot dire nga hambal sa Genome Center. Oops! Kuan gali, positibo sa Omicron te. Anon mo kaya natapos na tong quarantine sa Metro Manila. So diriya sa January 7, meaning buwas nga adlaw, ma-release naman siya no, sa quarantine facility. So, okay naman siya. Yaway na isang problema. No? Ining ROF sa Bacolod, duway ni kita yakahangawaan. Okay? So, pero ang Iloilo naman nagsunod kay naka-record sang pinakauna nga Omicron variant sang coronavirus disease 2019 ang Iloilo City. Ini, isa kwa 46 anyos nga seafarer, 46 years old. Halin ni siya sa Kenya, pero residente gid ni siya iya sang Suok Arevalo, Iloilo City. Kag ang masubo kay hindi ni siya vaccinated. No. In fact, sa interview sa Bombo Radio Iloilo sa kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, inambal sini nga ang seafarer nag-negatibo ni siya sa RT-PCR test that was December 1 sa Kenya. Lupad, pakadto sa Cebu, sang December 15, kung sa diin, nag-quarantine siya sa hotel. December 19, kaya after mo ma-quarantine, sa pag-quarantine mo sa hotel, amo ng, kumbaga SOP, amo ng protocol, December 19, liwat nga nag-negatibo siya sa RT-PCR test. Kag, siyempre kay negative siya, Bombo Harold, automatic, why na siya sang quarantine, no? Nagpauli siya diri sa Iloilo City. According sa alkalde, 3 kaadlaw nga nagpaidalom sa strict home quarantine ang seafarer, kag gindala ni siya sa quarantine facility. Why man ini siya naka-close contact bangod isa lang siya sa iyang balay? December 27, nag-positive ang resulta sa RT-PCR test ng seafarer kag nakit-an nga manubo ang iyang cycle threshold value kung sa diin kay rason nga ginpaagi siya sa genome sequencing. Okay. January 4, sang nagwa ang resulta sang genome sequencing, no? January 4. Kag nahibaluan nga nagpositibo siya sa Omicron ang ining seafarer. So sa karon nagapabilin siya sa quarantine isolation facility kag asymptomatic na siya at asymptomatic siya. Meaning wa siya maginabatsyag. So lain ang ila kaso, no, sang diri balay sa ato sa Bacolod, ken sa Bacolod ja dito pa lang sa Metro Manila yati nag-positive to siya, pero iniya nagpauli pa siya di sa Iloilo kay negative siya mo. Na manginhalin sa Cebu, pero sang diri na, no? Sa aton nga mga kauturan kay since ano ni siya unvaccinated. So kung maghambal ka nga unvaccinated ka, di ba kinanglan mo gid magpa-RT-PCR test kaya, no? Kay unvaccinated siya. So amo pag ina, it could be no, pamangkoton tani karon kundiin siya like kundi ang ginhambal diri, no? Ibalon tani dugang detalye sinitato sa aton nga sister station. Kay man ang ginhambal diri sa pag-abot niya from Kenya diretso sa Cebu, diretso ang iyang flight. So ma-quarantine siya kay siya sa quarantine hotel. Pero nag-negative man siya. That's why nga nakapauli siya December 24 sa Iloilo, no?
Pero, since nga amo na siguro ang protocol, kasi unvaccinated siya mo. No, nag-home quarantine, tapos it could be nga nagpa-test siya liwat, no, kag dito na siya nga nagpositibo. So different ang ilang nga case. Te ginambal, amo na, Omicron gali. No, kay January 4, nagpagwa. Ano gid bala ining Omicron variant, no? Sa aton nga mga kabombo. Again, i-refresh ta naman, no? Although gina-discuss na naton ining Omicron variant, amo ni siya ang B11529. Okay? First reported na siya sa WHO, that was November, sinilang bago lang nito haway, kasi unang Delta, unang ang damo-damo ng mga variant, amo ning pinaka-latest. That was November 24, so basically 2 months ago. December 24, 2021, gina-classify ni siya bilang variant of concern ng WHO on November 26, 2021. Ang classification was made on the advice ng Technical Advisory Group on Virus Evolution, based primarily sa information from South Africa nga ang ini nga variant mayara siya siyang dako nga number of mutations, no, pwede siya mag-mutate, no, kag maka-cause ini isang ginatawag nga detrimental change sa COVID-19 epidemiology. Okay? So amo na basically ang Omicron variant. So paano ang Omicron variant? Anong kinalain sini sa iban nga mga variants? So meaning ang tanan nga mga variants different ni sila. Ang Omicron mayara ni siya sang dako nga numero sang mutations which abutan balon sini nga ang virus lain man niyang iya, lain man ni siya kumpara sa iban nga mga virus. As of December 1, 2021, may limitado kita, di ba, nga information about sa Omicron, di ba? May limitado kita yung informations. So, although subong, ti amat-amat, ginadiskubre, kaginhambal, just like sa mga interviews naton sa Amerika, no, nga mas makalalaton niya siya. Although before ginambal, hindi siya tamo na ka-deadly, no? Pero pwede siya, like kung nipis-nipis lang imo nga mask, pwedeng malatnan ka. Amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, which is now, di ba, ang gina-blame subong yang gali si party girl bala, si party girl, dumduman nyo. Ang sa Manila bala, si Chua, no, nga, di ba, nag-party-party siya, nakagwa siya sa quarantine, quarantine facility, no? So, amo na, Omicron galing dalaya, nag-super spreader, kaya ba ginatawag nga, nakalaton siya sa mga staff sa hotel, nakalaton siya sa mga friends siya nga nag-party-party. Subutang balon, dira nakitaan, no, sa mga eksperto man nga, amo ni siya kadasig manglaton ang Omicron. No? That is why, sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, bantay sarado ni subong, ang mga quarantine facilities, especially mga hotel dito sa may Metro Manila, kay ginapabantayan gid ni sa karon ni President Rodrigo Duterte, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Ginapabantayan ang mga kapulisan ti dapat bantay gid dira kay dasig perti ka dasig laptaning subo nga kadasig sang pagsaka sang kaso, no? So, gin-suspend na ni gani, no, sa pinaka-latest sa aton yung mga kauturan. Sang Department of Tourism ang accreditation sang Berhaya Makati Hotel. May kaangtanan ini sa pagwa sa quarantine facility sang hotel sang isa ini ka returning Filipino kag nag-attend siya sa party nga nagpositibo gali siya sa COVID-19.
No? So, ginkansela sang DOT, ang permit sang Berhaya bilang multiple-use hotel bangod why sini mahimo nga punggan ang ilang nga guest nga sawayon no sa quarantine rules kag why manabi nagpangayobulig sa otoridad para nga malagas ang ilang nga guest nga si Gwyneth Chua. Si Gwyneth Chua nga parte kasikat subong sa social media. Sus, tanan na lang nga pakamalaot ni sa iya ara mo. No? Kita nyo na subong? Tanan na lang nga pakamalaot alin sa mga social media platforms. Ara ni ga-exist ang iya sa nga pangalan. So, ginapabayad man sang multa ang pamunuan sang Berhaya ining hotel. Kaya again ha, kung i-recall naton, that was December 23, 2021, sang si Chua nga ginbansagan niya siya nga poblasyon girl, nga halin siya sa Estados Unidos, gwaabi sa hotel quarantine para magtambong sa party, kag mapadulong sa restaurant sa poblasyon Makati. That's why isaban siya si poblasyon girl. That was December 27, sang nagpositive ini sa COVID-19. Subong man ang iya sining mga kaupdalan sa party, kag pila ka customer kag staff sang restaurant nga iya ginpadulungan. Nakasuhan naman si Chua, pati ang iya nga mga ginikanan kag pila ka mga staff sang hotel bangod sa pagbayular sa mandatory reporting of notifiable disease and health events of Public Health Concern Act o kun Republic Act 11332. Samtang sa bahay naman sang Berhaya Hotel, nagpagwa sila sang official statement kung saan din ginahambal nga syempre disappointed sila sa natabo nga ginakasubo nila ang mga akusasyon nga wala sang basihan kung sa diin why nahatagan sa importansya ang nahimo nila nga pag-atipan sa 150,000 ka mga quarantine guests bangod hindi man sila kuno ya doktor o kung mga eksperto sa mga kaangay sini nga sitwasyon. Disappointed sila. Pero sa pagkamato, alangan manabi anong himuon sang gobyerno. Alangan nga pasensyahon lang ya kay. Dapat gidya. No, kay kabalo naman sang rules, no? Hindi man kamutuod nga, hindi makamutuod doktor, pero aware man kamo nga once naka-quarantine, debla. So meaning, tubangon nyo yung konsekwensya or kung hindi man yan, no? Do ka utro man sang hotel, no? Inablang, kung i-accept mo na lang abi nga, amugid na, that's normal nga. Although nga, nag-atipan ka mo sa mga guests, pero ginabayaran man ka mo ya, hindi man na libre. No? So, hindi mo naman niya pwede tumbuyo ng gobyerno nga rin. Nagkakayano ni nga, why gid ni nakitaan ang pag-atipan namon sa 1,500 ka mga quarantine guests. Dibla? Bayran man na. Bayran man na isang gobyerno or ginagabayad man na yung mga nagpa-quarantine, dira. So, hindi man na niya libre. Nga dapat may utang na loob, gid. Kaya sa pagkamatuti, tubangon yun ni kiti. Nakapalagyo ni siya mo. Anong butang balon? Okay lang gali. No? Pasensya na ilang gali. Kabudlay kayo. Kaya tanan kita, nagatinguha nga hindi malatnan sang Omicron. No? Nga mangin responsable kita sa gihuta. So instead of, dibla, mambalang hotel nga, ay sige, sigurado na namon kikabalo ka kukis maski ano mo ka briefing sa mga staff dira. May mga actions gidya nga hindi amo nga tiwek baloy ang management galing kay bilang kabahin sang ginatawag nga kumbaga bala do command responsibility mo nga may sala tubing gwardya kay amo tong ginapadayaw nga connection like for example kay gambal si Chua, si Gwyneth nga ay may connection kuya mo na nakagwa ko imagine no do si ka ano pa bala do si ka sino pa mahambal may mga connection sa iya. No, do ipadayaw ya pa. Diba? Hindi na natani magambal ang hotel nga nano nga why nagidya kabalaslan ang nagatipan kami sa it's just like do ginatumboy mo imo ang gobyerno no. Hindi amusin na. You have to face the consequence. Kay manti again, ginahimo naman na sang gobyerno iya sila nga role. So kung batagan ka mo sang pinalidad, hala atuba nga. And then, galing, pwede man ka mudra ka-appeal. Kung naman yan, hindi nga, do inablang as if nga malain pang buot nyo sa gobyerno. You can appeal or kung
na-suspend or something na kanseladang imo sa niya nga permit ko na nung plastada, himo ka sa pamaagi nga mabalik naman na siya liwat no? Kay again, no, kung pabayan ta lang ni kag hindi ta niya paghatagan sang pagtamo diya sang gobyerno, maliwat-liwat lang ni. Kumbaga, dapat mag-set ni siya nga example, especially sa iban nga mga hotels nga, dapat gali hugtanay gini. Dapat briefing kung gini sang husdo nga wala na sang kulo connection kung ano padra kung sino ka imo nga hari ka grena ka. No? Dapat fair lang kag maghalong kita tanan kay para ni sa aton tanan nga kaayuhan kay damo na Metro Manila, alert level 3, magambal kang alert level 3, ti hugot-hugot naman No, ginbutang sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang probinsya naman sang Laguna sa alert level 3 bango di sa padayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Amo ni pinaka-latest ha. Maging effective ini buwas nga adlaw tubtob January 15. According gani dere no sa kay presidential spokesperson Carlo Nograles nga aprobado na sang IATF ang rekomendasyon sang Subtechnical Working Group on Data Analytics. No kay madumduman naton sang Martes ginbutang sa alert level 3 ang Bulacan, Cavite kag Rizal from January 3 tubtob January 15. So amo na no sa pinaka-latest dito iya makabilan sa Metro Manila kay again sus naka-record high, subong naman, balik naman, no? Ang Department of Health sang 10,775 or kapin 11,000 na nga dugang nga kaso sang COVID-19. Mayara sang na-record nga 605, although may mga nag-aayo, no? Kag 58 iya mga kabilan ang nagtalimwan. So, sa aton iya nga mga kabombo, amo ni ang pinakamataas nga daily reported cases from October sang 2021. So imagine, October, November, December, subong sa ika-4 ka bulan, nagbalik naman niwat sa aton kaso. No? Sa pinakauling nga report, tanan nga mga laboratorio operational sang January 3, no? Samtang mayara ka siyam ka mga laboratories nga way nakasubmit sang ila sini nga data. So balik na naman kita sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. So amo naman ni siya ang pinaka-record high no sa aton subong. No? Kag may ginaangot gani subong yaho paracetamol gina shortage ya mo no. Pero hambal sang dito hindi niya shortage taas lang niya ang demand. Amo ning pinaka-latest kay gina-explikar ni sa karon sang Department of Trade and Industry. Ang issue nga ginahambal nga mayara kita iya mga kabiran sang kakulangan sang supply sang paracetamol nga masami ginagamit ta maghilanat kita ga-try ka mo naka-try ka mo bakal although may mga iban pa nga mga ano ni siya may mga iban nga mga drugstores na mayara pa man, no? Kung magbakal kita. Pero mayara, iban, nga mayara na sang show, nga wala ka sang may mabakal. Ti sa advisory, sa pinaka-latest, para aware lang kita, no? Balikan tang Patrol Bombo Harold. Sa advisory nga ginpagwa sang DTI, why sang kakulangan sang supply, kundi mayara lang gid sang taas nga demand sang bulong nga ini, subong nga January, kati subong kalabanan because ang tiyempo kati tugnaw no tugnaw ga ulan o katugnaw pa sang huyop sang hangin so meaning pwede ka nga sipunon pwede kang mag-ubo pwede ka mga hilanat because sa matugnaw nga tiyempo ting hambal diri ni DTI Secretary Ramon Lopez nga ang duha ka sikat nga brand sini nga nga bulong hambalon tanagidman no kay mo ni Biogesic kag Decolgin nga himo sa local nga pharmaceutical company nga Unilab, tido kakaubusan subong sang stock sa pila ka mga lugar. Bangod man, ang isa pagid ka factor dira, ang delivery issue. No, kay do hindi kaya makabasta-basta. So, pero may mga bag-o nga delivery subong iyang simana sa inagklainan nga mga butika sa pungsod. So, meaning why kita i-worry. Kaya mo na kalabanan, no? And in fact, may mga stock kita sana, no? As much as possible sa aton balay. Kaya kasi hindi mo masiguro, kaulingon ng vlog, kasi lain matsyag mo, maghilanat ka, or magtrutang kaso ka, feeling mo kundi mainom ka na dayon. No? So,
Pero ang advice din sang DTI, bakal na lang tanay generics, brand nga generics ang paracetamol Kahit mayara pa man kita sang bastante nga supply, although iba na bala dito hindi kita magtalab may yakon branded ja kahit pag inom mo, dumabatsagan mo na dayon. So, tinaga pakikangot man subong ang DTI sa mga drugstores, agad nga malimit, no? Ang ginabaligya iya nga bulong sa pila ka mga individual para malikawan tayo nga mag-panic buying. Kabalo ka, ibarato yung mga kotron, magambal ka nga, ay, wala na supply. Sus, panic na yun, kaya panic buying na yun, no? Ang hambal rin ganis ang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga na-experiensyahan nila ang kulang sang pila ka mga brand, no, sang supply sa pila ka mga brand sa pila ka mga lugar naton rin sa pungsod. So ginhimo ni sang pharmaceutical group ang ini nga pagpayag kasunod ni sige hambal sa Department of Health nga may bastante kita sang supply sang paracetamol. Tiginhambal nila nga sa statement, tiginhambal sang sang PAP nga ini, no, sa nga naka-experience sang temporary shortage sa pila ka mga brands sang paracetamol bangod sa because ni man sang Omicron nga nagahalong kita so iba may mga stocks ni sa tagsa iya ka mga panimalay, no. So amo na ang which is normal lang man, no, sa mga kauturan naton, especially dito sa Metro Manila. Halos especially kung symptomatic ka, no, kung may mga gasipon ka, nagaubo ka, amo na dayon, pujuton mo na dayon. So again, iban nagastock ni sa ila nga panamanay, pero hindi kita mag-panic buying ha. Why man gid kita hambal sa DTI, hindi magigita yung mag-worry. May mga maabot pa man nga supply, especially subong iya nga semana. Sige, dali lang gid. Balikan ta na yung patrol sa dugang pa nga mga balita. Ini ba lang mga latest update naton kag mga development sa kay Bagyo Odette, especially sa mga bulig, no, sa Bagyo Odette, no, kamusta ng Kabankalan, kag pila iya ka mga lugar. Balikan naton sa piyak nga linya si Bombo Lianizil Minardo sa dugang nga report. Bombo Zil, please go ahead. Yes, sa Bamboan. So pila naman kasi mana ang nagaligad na Bamboan, no, sa ngagin igo sini sa nga Typhoon Odette ni ang Bugos Pilipinas, spesimente man na Bamboan diri sa aton sa Negros Occidental kung sa diin madamo ang nasangtan. Bamboan nagpagwa sa nga statement ini ang CSWD office, no. Suno kay Ma'am Adelina Tumaro ang CSWD officer nang aging klaro ini nila Bamboan liwat. Inibala ang mga huring-huring nga ini ang ginpang nagtag nga mga cash assistance para sa housing, kit o sa housing assistance sa mga partially and totally damaged Bamboan nga inihalin sa LGU under sa calamity fund sinisang lokal nga pamahalaan o kono gobyerno sa syudad sa Kabankalan na Bamboan, no. Kaginaklaro nila nga hindi pa inihalin sa national fund na Bamboan kung sa diin, no, ning ginahambal ni President Rodrigo Duterte nga pagapanagtag nga sang 5,000 pesos sa mga nagkalasangtan Bamboan, pero ini ang gipanagtag sang LGU unit dira sa may syudad sa Kabankalan nga kung sa diin sa may partially damaged Bamboan may ara 3,000 pesos nga mabaton ang kada pamilya kag ang totally damage is 4,000 pesos kay may ara pipila nga nagareklamo nga amula na ang nakalabot sa ila Bamboan. So ginaklaro sang CSWD office nga ini ang ginapanagtag is halin sa LGU pa lang. Calamity Fund. Yes, hindi pa ini national fund Bamboan. Ay feeling nila ay nga 5,000 to nga 3,000 ang nag-abot do amos na. Yes, correct kita Bamboan. So, klaro inisang Kabankalan dira Bamboan, no, kag may mga pipila na Bamboan ka mga barangay nga nag-process inisang mga kay kinanglan sini Bamboan sang documents bala kag mga picture sa mga balay nila nga nagapamatuod nga ini partially kag totally damaged para ma-validate inisang CSWD office kag para mahatag ini Bamboan kung kay sino gid dapat ihatag o kon sa deserving gid bala nga mabuligan sini nga sangtan sa Typhoon Odette Bamboan. So panagtag naman ni o na panagtaga na ang pipila pagid ka mga barangay o kon 32 ka mga barangay sa food packs para sa ila sini nga nagkalasangtan man na Bamboan, no, kag sa subong padayon sa gihapon ang relief operations sa nagabaton pa man sila sa mga donations dira Bamboan, no, halin sa mga private and public sectors pa Bamboan. So amula ni ang pinaka point gid Bamboan nga ginaklaro nila nga ini ang
ang ginapanagtag nga cash assistance para sa housing is halin sa LGU, hindi pa sa National Fund Bamboan. Sa Bamboan, para sa dugang nga pahayag, pamatian naton bala no ang statement ni CSWD Officer Ma'am Adelina Tomaro. Matapos ang pag-igo sang Super Typhoon Odette sa Subong, padayon ang aton paghatag sang serbisyo para sa tanan nga pumuluyo sa aton pinalangga nga syudad. Ang aton 32 ka kabaranggayan sa nasakupan sa siyudad sang Kabangkalan, natakatapos na kita deliver sang aton mga food packs para sa aton naapektuhan nga mga pumuluyo. Sa karon, ang opisina sang CSWD office padayon nga nagahikutar sang aton housing assistance para sa aton pumuluyo nga ang ilang mga puluyan naguba tungod sang sininga typhoon. Ang aton pinalangga nga Mayor Honorable Pedro P. Zayco Jr., Vice Mayor Raul Rivera, kag ang katapo sang sangguniang panlunsod nag-aprobar sang pondo para mabuligan ang mga panimalay nga naguba sa tion sa mabaskog nga bagyo. Ang totally damaged houses may ara nga housing assistance nga nagakantidad sa 4,000 pesos at ang partially damaged houses makaangkon sa 3,000 pesos nga ayuda. Sa karon may 4 na kita ka barangay nga nakauna submit ang aton mga barangay council sang listahan kag picture sa ila mga naguba nga balay. Last week nag-release kita sa 4 ka barangay sang ayuda. Sa karon ang aton mga barangays nga nakasubmit aton naman ina ginaproseso. Kag ginavalidate ang ina nga mga dokumento nga ila gin-submit. Kag matapos ang aton validation, kinahimuan naton ina sang payroll agud ini sila marilisan sang ilang housing assistance. Padayon ang amon opisina nga nagatrabaho agud lamang ma-fast track naton ang ini nga mga ayuda. Ina paagi sa pagbulig sang aton local government unit nga ang pundo ginkuha naton sa calamity fund sa idalom sang DRRM. Ang iya sang national government nga assistance wala pa naton mabaton kag wala pa kita nagasugod sa pagproseso sina. Sa gihapon nagahulat kita sang guidelines or directive halin sa national government. Apang ang aton syudad sang Kabangkalan wala untat nga naghatag serbisyo kag bulig para sa pumuluyo nga naapektuhan sang bagyo sang nagligad nga December 17, Super Typhoon Odette. So gani sa aton pumuluyo, ginahangyo gid namon ang inyo paghangop kay kami nagatinguha gid nga kamutanan mabulikan ilabi na gid ang naapektuhan nga pamilya tungod sang bagyo Odette. Bambaan. So, amo atang pahayag sa nga CSWD officer nga si Ma'am Adelina Tomaro. So, gambay lang gid nga mga pasensya sa mga aton der nga kauturan sa syudad sang Kabangkalan na Bamboan kiti kung ma-release naman siguro ini ang National Calamity Fund, no? So, ihatag man siguro sa ila sa mga natungdan agad Bamboan. Mugani man sa kay syempre mga pumuluyo dila Bombo Zil ti grabe man to ang halit ni Bagyo Odette. That is why kung sa mga assistansya as much as possible ti ano gid na nila gatinguha gid na sila yang makakuha para nga makabangon naman sila liwat, no? Kay ang Kabangkalan, no, isa ni sa mga apektado gid kadamo sa mga panimalay nga nagkalaguba, kadamo maski mga ano nila bla mga palangabuhian nila bala Bombo Zil, no? Kadamo sa mga nagkaladula kay tungod nga ginbaha, tungod nga sa paglaslas gid ni Bagyo Odette, no? Sa aton driya sa may especially sa sur nga bahin sang probinsya.
Correct kada bambuan, no? So kalabanan ini sa mga agricultural pag kada bambuan, Oo. mga humayan ang mga Oo. kag sa mga kasapatan gida bambuan kung sa diin makita nato na didto na may mga karbaw dira sa may ato nga sandalan o kung sa may talamnan ayon nga nagalutaw na lang bambuan. So kadako gid sa halit kung kakisa hindi man naton sila mabaso la bambuan, no? Oo. Tungod man ini sa ilang nadangtan do ka trauma na gid sa mga pumuluyo hindi lamang sa Kabankalan mismo na sa bilog nga Negros Occidental man bambuan. So may pipila no ka mga ano naman gid guro bambuan mga syudad o kon mga nasakupan sa Negros Occidental nga nakabaton na gid man pero dira sa may syudad sa Kabankalan so amo man ni ganit na batian naton nga wala pa sila nakabaton sini kag hindi man guro basta-basta sini bala bambuan mag-process gid ini sang national no nga fund so gamay-gamay lang gid nga hulat pa bambuan. Yes, sa bambuan, sa dugang pagid naton nga balita bambuan, no? So ang PMA graduates o kana Cavaliers nagadonar ini sang relief goods bambuan diri sa may Negros Occidental. Kung sa diin gina-facilitate ini sang 79th IB ang hauling sang relief goods halin sa PMA Cavaliers. Ang nag-facilitate ini ang 79th Infantry Masaligan Batalyon kung sa diin ini padayon sila sa pag-provide sa manpower assistance sa mga next nga batch pagit sang relief goods bambuan intended sa typhoon affected nga mga pamilya diri sa Negros Occidental kung sa diin no, nag-arrive ini diri sa may Bacolod sila International Airport on board sa nga Philippine Air Force nga C-130 cargo plane halin ini sa Cebu City bambuan no, ang assorted relief goods kung sa diin amo ni ang gindonar sa nga Philippine Military Academy containing bambuan sang 42 ka boxes sang noodles, 88 ka boxes sang assorted canned goods, 46 ka karton sa nga bottled water kag 1,000 nga pakete sang disposable mask kag 170 packs sa nga diapers sini bambuan kasi may mga kauturan kita bala bambuan nga may mga kabataan sini so kinahanglan gid sang diapers kag mismo man guro sa mga katigulangan ni bambuan ang mga bedridden sini. So sa mensahe gani ni Lieutenant Colonel J. Javines sa 79th IB commanding officer no nga magapadayon sila sa ilang commitment sa pagkandak sa relief operations bambuano para buhin-buhinan ini ang distress o kan ang mga problema nga ginapasan sa mga Negrosanos kung sa diin ang gina-experiensyahan maninila nga kabudlayan sa pag-atubang no sinisang kabuhi nila bambuan nga cause sang typhoon Odette sa subong nga bambuan kaya nagapasalamat man ang Philippine Army no sa mga partners sini sa mga stakeholders kag especially naging sini sa ilang mga kaupdanan o kon mga Cavaliers nga willingly no nga take part gid ini sa pagresponde kag sa mga kinanglanon man sa Negrosanon diri bambuan kung sa diin nakabuli gid sila para sa pag-recover sa mga kauturan naton diri sa Negros Occidental bambuan. Amo gani man. So ano gid no maayo gid kay ti hasta subong no way untat sa gyapon ang pagdulong naton sang bulig especially dito sa Southern Negros kay amo na ginambal hindi pa na sila makadali bangon mo Bombozil. Anyway, salamat gid Bombozil. Yes, sa bambuan para sa pagpangalagad sa Bumbo Report sa first edition ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid kay Bombolya ni Zil Minardo sa dugang nga mga balita gindulong sa aton subong yang agayari ng aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Ulod. Okay, sige. Nagsugat anay kita Bombolinsi. Okay. Next. Okay. Sige, sa liwat. Maayong aga liwat. Okay. Sige, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, bangod man no sang pagkangawa man namon diriya sa Bacolod sang Omicron variant bala nga palayo lang magsulod diriya dugang magdamo ang kaso ti naka-ready na danang amon iyang ay mga isolation facilities diri kay supposedly sa Bacolod duha na lang gid iya ang naka-standby nga isolation facility duha na lang out of sang tilikdan to masubra 30 mo subong duha na lang kay ti tungod na ginubo na gid man iyang kaso. Pero nagdugang naman liwat sang 5 ka mga isolation facilities ang syudad sa Bacolod para nga ma-ready na iniya sakay if in case magdamo man gid ang or mga quarantine facilities
quarantine facilities if in case magdamo gid man niya nga mag-inabot kag kung ano ang mga masunod iya nga mando nagikan iya sa national government sa pagpahayag gani ni EOC Executive Director M. Ang. Kag subong man may mga pagklaro man diri ang Emergency Operation Center kay ti sa mga enclosed bala nga mga establishments or enclosed nga mga offices just like sa mga BPOs bala companies kay may ara nga nagpalabot sang reklamo sa kay Bacolod City Mayor Evelio Bignoria kag nga ti ang iban nga mga call centers, mga BPO companies ginapabalik na on-site ang ilang nga mga call center agents ti ang ginambal sa EOC, hindi man sila dira maka-intervene kung pabalikon kay ti basta fully vaccinated ka kag nagasunod ka sa minimum health protocol, why naman na iya sang problema kay kung sa idalom ka sa alert level 2, hindi mo man na siya mapunggan. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita ang Bacolod City Police Office mayara man siya sang pag-random check sa mga hotels, mga quarantine facilities, inibala kasunod man niya sang natabo dito sa may Metro Manila, bala Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kung sa diin no nibaluan ang mga quarantine facilities, ang mga hotels no ginapabantayan subong sa mga katapos ang kapulisan kasunod ni sa kay Gwyneth Chua nga incident ni nga nag party siya nga positibo gali siya sa COVID-19. So far amo ni mga balita namon diri kag ining ang 18 anyos bala nga taga San Enrique, Barangay Ginturilan, San Enrique, Negros Occidental na biktima ni siya sang hazing sang tinalikdan nga September 3 2021, napatay siya September 9 tungod nga ti bugbog sarado siya gali sa ginintrahan niya supposedly nga Tau Gamma Phi nga fraternity. Ti ang tatlo ni ka mga suspetsado napasakaan na sila sang kaso after 4 months gidman. So napasakaan sila sang kaso kag preso sila sa karon. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri man talelo pang diri mabalita sa Bugos namon nga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Bangod gani no sa sining Omicron variant naman nga ti dire sa Western Visayas. May ara na nalapagkit dira sa Bacolod o sa Iloilo City ti diri sa Rojas City may kang tanan sini ang alkalde sang syudad diri nagpagawa no sa Executive Order number 1 series of 2022 kung diri nakasaad diri sa among executive order ang prohibit tas ang mga tawo sa magagawa sa ilang mga panimalayam. Kung sa diin, naginabawalan diri ang mga nagapangidaron sang 15 anyos paidalom kag 65 anyos pabatsaka nga magguwa sa ilang mga balay unless ti importante ged ang iya nga pagguwa kag sa mga unvaccinated o sa mga hindi sang bakunado ti ginasiling nga gina-encourage nga dira lalang danay sila sa iya nga mga panimalayam. Kaga sa movement naman sa mga tawo, no, may ari kami diri nga curfew nga 12 midnight to 4 a.m. Bawal no magagawa ang mga tawo. Kag sa liquor ban naman alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa kaaganhon. Kaga 80% of ang on-site workforce diri sa amon nga mga ahensya sang gobyerno sa syudad sang Rojas sa amon nga parts ng amon nga probinsya wala pa naman makapagawa diri sang executive order ang amon lang gobernador si Capiz Governor 7 Evan Nonoy Contreras may kantanan sini pero nagpagawa siya sang abiso nga sa subong nagalapta ang Omicron variant sa NCR diri sa aton nga pungsod ginapaalintunan niya ang mga pumuluyo ang mga kapiznon nga magpabakuna no kag kun nabakunahan na magpaturok sang booster shot kay man amo ini sunod diri ang makabulig agod nga maproteksyonan ang ikayong lawas batok sining managawa nga mga variant sang COVID-19. Sa
Sa dugang namon diri nga mga balita ang City kag ang Capiz Schools Division Superintendent tamon diri ti wala sang may ginrekomendara nga eskwelahan diri sa Ciudad San Rojas sa probinsya sang Capiz nga patigayunan sang limited face-to-face classes. Kay man sunod diri kay Dr. Salvador Chavo Jr., ang Capiz Schools Division Superintendent nga hasta gidya nga may ara sang pagpamahog sang COVID-19 hindi niya pag-irekomendara ang eskwelahan sa Capiz nga pagahiwatan sa limited face-to-face classes. Sa may bahay naman niya sa City Schools Division kay Dr. Feliciano Buenafe Jr., ang City Schools Division Superintendent nga tisano sa iya, why siya may gindugang, no? Wagin na rekomendar nga eskwelahan sa Ciudad San Rojas, kaya man suno sa iya, alang-alang pa ang iban nga mga eskwelahan, although preparado na, pero ti alang-alang pa nga i-recommend subong nga panahon. Nauna to nga daan, gina-recommend sa amon diri City Schools Division ang Ulotayan Integrated School nga sa karon padayon ng ilayang face-to-face classes, pero we all know nga ti ang ukon sa hibalo sang kadamaan nga ang Ulotayan Integrated School is isa ka island barangay kag wala sila gani sang active case sang COVID-19. Ang amon diri nga terminal Bombo Radio Western Visayas nagreklamo diri administrador sang Rojas City Integrated Transport Terminal kung sa diinti sa kay Mr. Victor Arsenas nga kapin 3 na katuig or masubra na gani katatlo katuig ang iya nga pagpalabot sang problema nila dira sa terminal kaman ay amon nga terminal ahay nami pa ang terminal sa Banwa dito sa may tapas ikumpara diri sa city kagang CR pa nila mo daw makahuluya man kay man guba no o ay mag-CR kaya ti do na mahuyan ka man balahaw kay man mahigko guba ti pagpalabot sang among administrador pagkabati sang city engineer sa office ay gin-check tong records ay matuod suno diri kay engineer Noel na Laminares nga 3 nagmang katuig gali ang pag-request ning administrador nga ipakaayo ang amo nga terminal. Ay gilayon naging padalaan tong tinawo kag insekyar para maumpisahan na ang pagpakayo kag pagpanami isang terminal. So para mo naman dalaguan yung mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya, balik sa imo Bombo Lindsay. Madam, maging salamat. Bombo Radyo Rojas, Bomborita sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, mayong aga Bombo Lindsay. Sa amon diri nga mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay, may panibag-o nga ginpagawa nga pagsinulundan para sa mga magasulod nga turista sa may isla sang Boracay ini sa gihapon sa tunga sang ginakabalak-an subong nga Omicron variant. Bombo Radio Western Visayas. Ti kahapon nagpagawa sang panibag-ong executive order ang amon diri nga gobernador nga kinahanglan liwat Bombo Radio Western Visayas magpakita sang negative RT-PCR test result ang mga tourist travelers nga nagasulod sa probinsya sang Aklan. Syempre kalakip na sini no Bombo Radio Western Visayas pati na ang mga returning Aklanon. So bot silingon kung ikaw magakadto sa may isla sang Boracay coming from other regions just like National Capital Region kag iban pagid nga mga rehiyon, kinahanglan mo liwat nga magpakita sang negative RT-PCR test result 72 hours prior sang imo nga travel sa may isla sang Boracay. Before ang ginapakita lang nimo tani para sa mga gusto magkato sa isla sang Boracay kung ikaw fully vaccinated, ang imo nga vaccination card or vaccination certificate upod pagid sini of course ang RT-PCR negative test result 72 hours prior sang imo nga pag-travel. Of course ang imo pagid nga ID nga may Philippine residency, ang kopya sang hotel booking confirmation magalin sa Department of Tourism accredited hotel kag ang round trip airfare mo no dira sa may Katiklan Airport kag kinahanglan mo liwat ini i-upload sa kinahanglan mo i-submit liwat no ang ini nga mga requirements para mahatagan ka sang online health declaration card.
Samtang speaking sa gihapon sang ining EO nga ginpagwa ni Governor Miraflores kahapon, may mga panibag-o naman kami nga mga pagsinulundan diri no kag mga changes naman liwat. Just like ang amon diri nga curfew from 10 p.m. to 5 a.m. subong ginhimo na lang nga 9 p.m. to 4 a.m. Ina diri sa mainland no, diri sa probinsya sa Aklan. Pag abot sa may isla sang Boracay, ang ila to nga curfew from 10 p.m. to 5 a.m. Bombo Radio Western Visayas. May adjustment man sa operation sa mga business establishment. Ang ilang operation 5 a.m. or 5 a.m. until 8 p.m. kag sa isla sang Boracay 5 a.m. to 9 p.m. Ang mga establishmento pagapasugtan nga mag-operate sang ila to nga 30% indoor capacity para sa mga fully vaccinated individuals kag 50% para sa outdoor venue capacity basta ang mga empleyado fully vaccinated. Wala man changes pag abot sa transportation sector, Bombo Radio Western Visayas. Ang ila lang tong adjustment, ang ilang operation from 5 a.m. to 8 p.m. sang gabi, Bombo Radio Western Visayas. Ang ini nga panibag-ong EO, ini magiging epektibo from January 9, 2022. Samtang sa dugang pagidnamon nga balita diri sa probinsya sang Aklan, speaking man no kay man dapat next week ati-atihan week na o para sa 2022 Santo Niño or Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2022. Pero syempre bangod gani gihapon sang ining Omicron variant, kansilado sa gihapon for the second year ang pilato ka mga tradisyonal nga mga ginahiwat, mga ginahimo bala sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival diri. Una na dira ang sadsad sa kalye, ang traditional merrymaking or ang pagsadsad sa kalye, kansilado ina no kag of course ang ginabantayan gid nga Ati-Atihan Tribe competition nga pagsadsad wala man ina, pero may mga ginplastar diri ang amon diri nga organizers sang Ati-Atihan Festival 2022, tanan ini mga virtual lamang no, pero may mga ginplastar sila nga activities like may ara sila ginplastar nga mga food festival, may ara sila ginplastar nga street market, plant fairs, virtual battle of the band, kag ang search for Miss Kalibo Ati-Atihan 2022. Damo abi diri Bombo Radio Western Visayas nagapamangkot kung mayara bala madayon gid ang sadsad kay ini ang ginahulat-hulat sang mga adiboto ni Senyor Santo Niño di Kalibo. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam mga salamat, Bombo ninyo, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita. Tay kahapon naka-record kami sang naka-record ang Iloilo City sang pinakauna nga kaso sang Omicron variant sang COVID-19. Ini po ang 46 years old seafarer, ini siya Bombo Radio Western Visayas. Halin ini siya sa may pungsod Kenya, kag residente sang Suok Arevalo, Iloilo City. Hindi man ini bakunado ang ining seafarer. Kaga sunog gani kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ang ining seafarer ang nagnegatibo sa RT-PCR test sang December 12 sa Kenya kag nagbiyahe padulong sa Cebu sang December 15. Nag-abot diri siya Bombo Radio Western Visayas sa may Cebu sang December 16 kag nag-quarantine siya sa may hotel. December 19, liwat nga nagnegatibo ini sa RT-PCR test kag December 24 sa nagbiyahe ini pauli sa Iloilo City. Tisunod sa alkalde, 3 ka adlaw nga nag-strict home quarantine ang ining seafarer kag indala siya sa may quarantine facility. Tiginaaligar nga wala man ini sang naka-close contact bangod nga gaisahanon lang ini sa iya nga balay. December 27, nagpositibo ini sa RT-PCR test kag tinakita nga manubo ang cycle threshold value rason nga ginpaidalom siya sa genome sequencing. Bangod nga gindalang iya nga sample dito sa may Bangsan Genome Center sa may Metro Manila, na dulo-delay gamay ang pag-abot sang iyang resulta. January 4 na ya sa natukiban kag nagwa ang resulta sang ining seafarer sa nagpositibo ini siya sa may
Omicron variant sang COVID-19. Di bangod sini may pila ka mga adjustments nga ginhimo ang Iloilo City Government diri sa may syudad sang Iloilo. May kang tanan sa mga restrictions kag mga requirements nga kinahanglan kung may magsulod diri sa amon nga mga returning overseas Filipinos and also sa mga apor kung magpadulong diri sa may syudad sang Iloilo. Apang wala ya sang may makapugong kung dinagyang naman ang pag-aistoryahan kay ting dinagyang ginaselebrar ina every January. Ti subong nga January bangod nga may ara sang dinagyang madayon ang digital dinagyang 2022 sa pihakya sang pagpamahog nga dala sang Omicron COVID-19 variant. Tingin pahayag diri sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga may mga aktibidad na yang naka-line up diri sa may syudad sang Iloilo kag wala pa iniya kung wala pa iniya ginpaiway. Sa bahin sang tribes competition tinatapos naman actually ang shooting diri nila, ang performance nila sang pito ka mga tribo nga magatiglawas ini sa gihapon sang kada distrito diri sa may syudad sang Iloilo. Ang ginapasiguro lamang mangin virtual lamang ini, wala iya sang live audience sa baylo nga stream lamang ini sa may social media. Kag mangin gani ang Miss Iloilo pageant o kung Miss Iloilo dinagyang ang patigayunon man niya via virtual man. Online lang iniya makitana. Kag may ara man sa mga ginbag-o nga mga executive order o kung ginbag-o sa executive order ang kaundan sang EO 001 ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, may kaangtanan man sa mga adjustments nga igapatigayon diri sa may Iloilo City. Kung sagto ang mga kabataan diri sa amon mahimo makagwa, makalagaw-lagaw, maka-enjoy sang arcade, mga amusement, subong ya ginadumilian na sila base sa executive order sang alkalde. Ang mga kabataan nga nagaedad sa 11 years old kag panubo kag mga senior citizens Bombo Radio Western Visayas nga nagaedad sa 66 years old kag pasaka ang wala na yao kung hindi na mahimo nga makagwa sa ila tagsa ka mga balay o kung maglagaw-lagaw sa mga mall, magluwas lamang kung importante gid o kung kinahanglanon gid ang pagpadulong nila sa tagsa ka mga mall. Kag sa police report sa subong o kung kahapon napasaka na ginman ang kaso batok ya sa mga suspect sa likod sang pagpatay kay Claire Diergos. October 26 sa aton nga matandaan mga kabombo ang pagpatay kay Claire Diergos nga nasapuan ini siya sa may sulod sang SUV sa barangay Inangayan, Banwa sang Santa Barbara. Di ginabanta dari Bombo Radio Western Visayas na pulo ka mga suspect ang ginapasakaan sang kaso pero with pangalan sa mga suspect wala pa inaya nasa publiko. Pero ang sabahin diri bala sa pagpahayag man ni Presidente Rodrigo Duterte, Bombo Radio Western Visayas, sa mga unvaccinated bala nga mga individual o kung mga nagapangindi sa gihapon nga magbaton sang COVID-19 vaccine. Samtang tinagapangatubang na naman sang liwat nga pagtaas ng kaso sang COVID-19 ang Pilipinas, hindi siya magbulig sa mga wala pa yan nakapabakuna, ilabi na kung ining ang mga ospital abi o kung mapatay. Tidira sa inyo sa Bacolod, Bomboan, madamo pa baladara sa inyo yang wala pa nabakunahan? Sa amon diri na ibaruan naton Bombo Lindsay nga before Christmas nalabot na namon ang herd immunity. So butang balon, jutay naman lang ang porsyento nga wala na bakunahan diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Last before Christmas 103% no labot ng herd immunity. So jutay na lang gid nga populasyon sa amon diri pero ongoing sa gihapon ang vaccination sa amon diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang kaso ni balasang Omicron variant dira sa inyo Bombo Lindsay no, lain abi no kumparar sa Bacolod. Ang ROF ya nga nag-abot diri sa Bacolod, na-delay lang to ya sa genome sequencing pero nag-ayo na siya, natapos na siya quarantine. Pero ining nag-abot sa inyo nga from Kenya, kung pag-abot niya sa Cebu, negative siya sa gihapon and then nakapa-Iloilo pa siya, negative sa RT-PCR. So, diin niya ayhan ang possibility nga nakuha ang Omicron sa pagbiyahin niya na from Cebu to going sa Iloilo, Bombo Lindsay?
Amoy nang ginatinguhaan Bombo Radyo Bacolod sa Iloilo City Government, especially ang COVID-19 team sang syudad, kung sa diin gid wala nakuha sang ining 46 years old nga seafarer ang virus o kunang Omicron variant, bangod nga ti posible ginalantaw sa Cebu niya nakuha o kon sa pag-travel niya halin sa Cebu padulong dariya sa may syudad sa Iloilo, Bomboan. Oo, kay man, klaro naman nga kung halin sa Kenya, negative to siya ya, no? So kung from Cebu, do amo pagid na, no? Kay it could be nga ang Cebu, basi damo naman to kaso, naksakay siya, kadto siya sa Iloilo, but kung isa lang siya sa iya nga balay, why naman siya nakasalamuha sa iban nga tawo? Paano ang contact tracing nyo dira, Bombolinsi? Western Visayas kay siya sa Cebu nga ginpahayag man sa sining seafarer nga ti wala naman siya nakagwa pag alabot niya diri sa may syudad sang Iloilo, gilayon man siya nag-isolate for 3 days kag magindulong siya diretso sa may quarantine facility. Ti ang amon man diri Cebu ginakahangawaan nga basi bala mga taga syudad sang Iloilo i-prohibit naman sa pagsulod sa pila ka mga lugar diri sa may Western Visayas, dira sa may Kalibo. Bombo ninyo, pwede pa bala kami dira makasulod sa Boracay? Bombolinsi, base sa ginpagwa subong panibagong EO sang amon diri nga gobernador, pwede pa man, no? Pwede pa man nga makasulod. Dapat lang or kinahanglan lang mag-present sang negative RT-PCR test, no? Ini effective on January 9, 2022 kay syempre ginapanimbangan man sa gihapon ang ini nga pag saka gani isang cases, no? Just like kahapon, grabe, nagdubligid ang cases diri sa pungsod naton Pilipinas. So, right after sina, nagpagwa insigida sang executive order ang amon diri nga gobernador. Maskin ikaw, fully vaccinated, kinahanglan mo gihapon magpakita sang negative RT-PCR test result 72 hours prior sang imo nga pag-travel pakadto sa may isla sang Boracay. Ti ang ano lang, ang ini nga ano lang, ang exempted lang ang mga aklanon lang gid Bombo sino kag ang mga halin sa ibang lugar kinahanglan gid magpakita sang RT-PCR. Pwede pa man Bombolinsi, kinahanglan na magpakita sang negative RT-PCR, Bombolinsi. Kung sadto anay ti ang mga taga Western Visayas mahimo makasulod sa may Boracay, mapadulong dala sa may Boracay nga wala ya sang kinahanglanon nga requirements sang RT-PCR o kung negative RT-PCR test result, ti amo na naman inisubong ang iba niya sa aton do naruya bala nga ti may plano pa yakon tani Bombo Radyo Rojas nga makasulod sa Boracay nga wala na ya sang nagapalibog sang ining RT-PCR test, Bombo Rita. May ara naman nga dugang nga requirements ti amo na no sa mga nagaplano sa mga makapadulong sa Boracay ay para nyo dara ang inyong negative nga RT-PCR test result 72 hours antes magbiyahe Bombolinsi. Oo, amo gani Bombo Rita. Sige. Alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, okay, madam. sige. Salamat kid Bombo Radyo Western Visayas. So, naman kita yung mga kabina na nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Cuello, kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Basta Radio